Pantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman ang mapalagan ng Muntag Paramati, Region 1, mga palagad kita sa Labilin, isa ka oras, 12 minutos, karon nga adlaw Lunes, petsa 12. Sa Lunes naman edisyon sa inyong silinga para tuntunan sa kadaandan liwat naman naton nga manging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong silinga news team, atong silinga correspondent sa liwat na Manila silinga pagdurong Sampina Kaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events, opisyal nga nabalag sa police blotter entry, atong silinga kapulisan, Central, Southern, kag Northern Negros. Of course, ang atong sinimata kadurungan oras sa kagabiyo ng atong sinima Patrol 2. Crosswind Patrol, kaina pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod. Ato naman liwat nga bantayan, ato naman liwat nga himusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sa kagabihon. Sana naman nga mga eventualities from where the actionist Jan Diaz maga-responder back to back sa aton nga piloto, waswas ko naman, ariya lang kon mais, importante way lang, Malaysia. Akson Papang Nixon Tahong. Ang ato mga pagbantay sa mga updates sa balita national, international, news center sa Action Radio Bacolod. Buylog nato ng puwersa, Action Dale Salazar. Opdama kita sa atong siling mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Henry Espolgar, backup diri sa atong nga IT expert Action JM Viking, transmitter sa Control Tower Barangay Talok Syudad Sangbago si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo siniaragad, ang korman sa Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ako sa Labilin, isa ka oras, 10 minutos, na pagpangalagad inyo palatuntunan. Alright, mga ihada-ihado, it's time na naman. Your time, pati ini naman ang numero sa kalendaryo. Kay si Maninay kag si Maninoy, nagapreparar para si ihada kag si ihado makaganar. 74 días na nga nabilin, Paskwa na!
81 Diaz pa Naberin. Goodbye sa 2020. Ato naman nabiyabihon ang 2021. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo para tuntunan Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang iningabayan sa ato siling pagpagalagad ginadulong sa iyo sa kalawan sa Santo Plus Herbal Capsule. Makabulig ini-improve sa ato siling digestive system. Maka-prevent ka maangkon Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Ang iningabayan Nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. kag ang ini mga bayan sa ato siling pagpagalagad ginad ang Evergreen Herbal Capsule.
oras sa aksyon, Aksyon Radio. Action Radio Philippines Standard Time, alas 9:57 na. Standby na sa report sa ato sa patrol observation. Standby man sa mga report gikan sa ato sa mga correspondent. Ari ang mayong balita para ini sa aton nga mga pumuluyo. Para ini sa aton nga mga listeners, para ini sa aton nga mga kabataan. Kung may purpose ka ginhatag ang gobyerno, ang Action Radio may ara man purpose kay panagtag. Kung may ara man sap nga ginapanagtag, ang gobyerno, ang Action Radio, may igapanagtag man nga sap. Ay abi nyo ha. Private kami, prote mabulig kita. Mabulig kita sa mga nagakinahanglan. Mabulig kita sa pigadugid. Amo ini ang tuyo sa duwa ka mga promo sa Action Radio Bacolod. Purpose, sap. Yan. Unahon ko ang purpose ha. Action Radio Bacolod purpose. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Of course, ang tagsa ka mga estudyante may mga ginatawag pinasahi nga istorya or inagihan sa kabuhi na makabig naton makatalandog balatyagon kag makahatag sa aton sa ginatawag nga leksyon. Bangod sang sining pandemic nga COVID-19, hindi malipod sa aton nga maginikanan, sa aton nga mga pumuluyo nga apektado ang pagtuon sa mga estudyante. Sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos ang pag-eskwela, madamo ang nagatinguha sa piyak sang mga pagtilaw o kon kabudlayan. Makitaan taman sa realidad ang mga estudyante gatabok sa suba para lang maka-eskwela, Action Henry. Mga estudyante gasaka sa putok-putukan sang kabukiran para lang makakuha sang signal para sa ila cellphone o kon laptop. Diba gani gasakas puno kahoy? Diba gani pangita pagi sa mataas pagi dyan nga porsyon nga makalabot lang ang signal para lang sila makatuon. Di sa subong nga panahon, madamo gid ang nagakinahanglan sa ginatawag nga gadget para lang makapartisipar sa ginatawag nga online classes. So, amo nakitaan nga kadamo sa mga estudyante nga deserving lang maalam pero may ara ginatawag limitasyon. Limitasyon sa ginatawag nga financial. Hindi makasarang magbakal sang gadget ang estudyante. Kung si diri nga ina sa maalam, kung isablay di nato mapaiway, may mga hindrance na kung kaysa amoni ang nagapauntat sa pagtuon sa aton estudyante. Isubong high-tech na tungod sa pandemic, kinahanglan ng tawag nga gadget. Be it cellphone, be it laptop, be it tablet, para lang nga sila maka-eskwela. So natanaw ini kag nakita ini sang management sang Action Radio Bacolod. Napatawag sa meeting ang among station manager kagin pungkuan namon ini nga mga anchors kag mga reporters. Nasa subong nga pandemic, COVID-19, makabutang kita sa isa ka a sort of promo na makatag kalipay sa mga estudyante nga pegado na base isa sila sa mapilian naton sa sining promo sang Action Radio Bacolod for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaom sa aton nga mga estudyante. So dire kami nakakam up sa ideya para nga mabuligan naton ang mga deserving, ang mga pigado nga mga estudyante. Kadaw halos makabakal sang cellphone, daw halos makabakal sang tablet. Kumo nga ang nagapatunga sa ila, amo ang ginatawag nga kapigadohon. Amo ini ang rason ko nga ang
ning kasugtan sang management sa Aksyon Radyo Bacolod nga maghatag kita sang promo para sa aton nga mga pigado nga mga estudyante. Paano makaintra? Ari pamati mga nanay, mga tatay, mga lula, mga lulo, Inday, Toto, pamati. Paano ka makaintra? Ang Aksyon Radyo Bacolod ang nagapangita sang siyam ka mga deserving students na nagakinahanglan sang cellphone o kon tablet nga ila gamiton sa pag-eskwela. Anong himuon nyo? Ipadala lang ang imo istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Pwede man gani nga makarekomendar ang imo kilala nga lubos nga nagakinahanglan sang bulig. Ano ang amo ning mga bagay nga dapat ginaton buligan? Now, ari ang pamangkot. Sino ang pwede makaintra? Oy, pamati. Wala ka mangguro sa mong klase man Pamati sa mga estudyante, mga nanay, katatay, pamati. Kaya para gini sa inyo, kasi makasulod ka mo kag isa sa bata nyo, makabinipisyo. Sa sining promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Bacolod for peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Sino ang makaintra? Mga estudyante sang elementarya, secondary, tub-tub, college level nga na-enroll sini nga academic year, sini nga tuig 2020-2021. Ikadua nga patakaran, kinahanglan pumuluyo ka sang probinsya sang Negros Occidental, kalakip ang syudad sang Bacolod. Ikatatlo, mga estudyante nga wala sang cellphone o kon tablet nga ginagamit sa pagtuon. Amo ni pwede kay intra Kag mga estudyante nga may pinasahi nga istorya sang paghimakas lamang makatapos sang ila pag-eskwela. So kung ikaw estudyante, elementarya ka man, high school ka man, college ka man, way ka tablet, way ka cellphone, kung may istorya ka sa imo kabuhi, halimbawa example lang, halin ka sa eskwelahan mo, halin ka sa balay mo, may lakton ka 5 kilometro, lubak-lubakon. Pagkatapos na may tabukon ka naman nga 3 ka suba. Pagtabok mo sa 3 ka suba, pag-abot mo to may lakton ka pagiging 3 ka kilometro hasta nga makasaka ka sa imo to eskwelahan sa babaw bukid. Kamo na nga mga istorya, bla, makatalandog balatsago na mong, di bla, tamak mo yung bata, malakat, talin sa balay, 5 ka kilometro, lakton niya lang, malubak-lubakon pa nakadalan, laputyak pa nakadalan, pag-abot na sila to sa unhan, may tabuko naman sa ngali 3 ka suba, pag-abot ito ka matabok yung ang 3 ka suba, may lakto naman sa another 2 ka kilometro, pasaka to sa bukid, kaya ito itong ilang eskwelahan. So, amo na ang makaintra. Pamangkot, paano ka maka-intra sining promo sa Aksyon Radyo Bacolod for Peace? Ang himuon mo, una, i-like kag i-follow ang official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kag i-share ang ini nga post. Gets mo, kwa mo? Ikadua, ipadala ang imo istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod, kalakip dala ang imo litrato kag botangan sang subject nga ERB for Peace. Amo na ang ilakip mo imong picture kag ibutang sa subject nga ERB for Peace. Dalaman ang imo mensahe ang mga masunod.
ngalan, edad, address, importante, contact numbers, grade o kon year, level, kag eskwelahan kung sa diin na enroll ang estudyante. Ano pagid? Isaysay ang imo inagihan o kung isaysay mo ang imo istorya. Ipahatag kung nga deserving ka na makabaton sang cellphone o kon tablet. Ang istorya ang dapat nga nasulat sa Word document. Okay, amo na siya ha. Now, paano pagapilion ang magadaog? Ang Action Radio Bacolod ang magapili sang taglima ka mga finalist sa kada educational level. Elementary, secondary, kag tertiary. Butchilingon, elementarya, high school, kag college. Ang mga istorya sang sining nga mga beneficiaryo ang basahon sa programa nga This Is My Life. Mabatian, 1:15, tubtob, 3:00 ang hapon, Lunes hasta Sabado. Sa programa, in other words, ni Tita Wilma Sugaton sa This Is My Life na program. And then, 3 ka mga beneficiaryo, bali, istorya abi, sa kada educational level, elementary, secondary, kag tertiary level, ang makabaton sang cellphone o kon tablet. Ang nabiling nga mga finalist ang magabaton naman sang 500 pesos, 500 worth sang load. Personal ina nga idulong sang Action Radio Bacolod ang padya sa mga winners. Ang unay ka na makadto sa Action Radio di, kami ang makadto sa imo, idulong namon sa imo personal, be it tablet, be it cellphone, be it 500 load, idulong ina sang Action Radio Bacolod. Ang pamangkot ninyo, san o makapadala sang entry? Sarang na makapadala sang inyo istorya, entry, sugod, subong adlaw, Oktobre 12. Tob-tob lang ini sa Oktobre 19. Pat ininyo sa numero ha, sa kalendaryo, ang inyo pagpadala sa inyo sining istorya, halin Oktobre 12, karon nga adlaw, hasta lang sa Oktobre 19. Pamangkot, san o kag paano may baluan ang resulta? Kung ikaw nagdaog, simple lang. I-anunsyo ang mga nagdaog sa Oktobre 26. Lunes ng adlaw, ang mga nagdaog ang ipalayag sa mga programa sang Action Radio Bacolod. Kag mabasahan man sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. So muna ka simple, ang kutob sa nagdaog, lamago na muna sa tanan-tanan namon sini nga mga news and public affairs program sang Action Radio Bacolod or ara nyo makitaan sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod. Pahanumdom ang mga empleyado kag pamilya sang mga empleyado tub-tub 3rd degree ang hindi pwede mag-intra sa sininga programa agod mahatagan taman sang oportunidad ang mas naga kinahanglan. Ayos? Gets nyo? Ara mo na sa amon nga official Facebook page ang mga mechanics how to join sining aton promo Action Radio 4-piece pagbulig sa pagtuon paghatag sang paglaom. Una sa Aksyon Balita.
Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang ini nga porsyon promo sa Aksyon Radyo Bacolod, ginadulong sa Kalwan sa Life Extension Clinic. Bisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. Halin sa purpose nga promo sa Aksyon Radyo Bacolod, sa ilota sa SAP sang Aksyon Radyo Bacolod. Grabe no, may purpose na, may SAP pa. Initanan, diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. Sulit ang pampapremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ay, pwerte. Amo na mining sang SAP sa ERB. Sulit ang pampremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Pwerte no. Okay, aray naman. Ano naman, paano ka niya mag-intra sa SAP sa Aksyon Radyo Bacolod? Sulit ang papremyo kapitla ko, Aksyon Radyo Bacolod. Paano ka maka-intra? Pamangkot, gusto mo bala makabaton sang 500 pesos nga cash sa kapigado sa mga panahon? Tarag sa lakas pamata karbaw, makakita ka 500 dalag o galakat ka. Diba? Budlay sa mong pangitaon ang 500 pesos. Gusto mo bala makabaton sang ayuda? Sining nga Bermans? Diba si ikaw ng isa sa mga magdaog sang 500 pesos nga cash kada adlaw? Ang Aksyon Radyo Bacolod adlaw-adlaw magapanagtag. Adlaw-adlaw magapanagtag sang sulitang pampapremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. O konsap sa tanan nga mga maukod nga tagpalamati. Sa Aksyon Radyo Bacolod, sulit ang papremyo. Ay, are, sino ang makaintra? Tanan nga pumuluyo sa syudad sa Bacolod, ilabi na ang maukod nga tagpalamati sa Aksyon Radyo Bacolod, pinaagi sa transistor radio. No? So makaintra, taga Bacolod lang ha. Taga Bacolod lang anay. Kaya may plano kami Kaluyan, Dason, Bilog na nga Negros Occidental. Subong anay, Bacolod lang anay. So makaintra diri taga Bacolod lang anay. Ang mga out of town naton, mga banwa kang syudad, hopefully makakam up kami dira sang duga nga budget para nga makaintra na ang bilog nga pumuluyo sang Bilog nga Negros Occidental. For the meantime, Bacolod lang anay. Paano ka makaintra? Sugod October 14, Miyerkules ng adlaw, magabaton ang Aksyon Radyo Bacolod sang mga interest paagi sa text. Paagi sa text ha. Ipadala sa numero nga 096321698000.
Again, take note yung daan para nga maka-intra ka mo. Pagka Bacolod. Take note ang number. Ipadala mo sa cellphone number. Are, ilista ha. 0963-2198-066. Anong ipadala mo sa siningang numero? Ang itawag ko bago lang. Simple lang ipadala mo da. Ngalan, edad, address, kag importante, contact number. Inyo cellphone number. Kompletohon ang detalye nga ginapangayo agod ma-validate ang inyo nga entry. Adlaw-adlaw nga magpamati gid kamo sa Aksyon Radio Bacolod. Amo na kasimple, adlaw-adlaw pamati lang kamo sa mga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Paano may baluan ang tagdaog? Paano mabalaan nga nagdaog ka? Sa kada adlaw, mag-raffle sang mga tagdaog. Sa kada adlaw, mag-raffle kami sa mga nagdaog on air, ang Aksyon Radio Bacolod. Pagkatapos matawag ang Aksyon Radio Bacolod sa numero nga imo ginbutang sa pagpadala sang entry kag siguraduhon nga nagapamati sa programa sang Aksyon Radio Bacolod. Kung hindi ka makasabat sa sulod sang 3 katawag, magabunot liwat ang Aksyon Radio Bacolod sang panibag-o nga winner. Bantayan man kung ano ang programa sa amo nga oras kag kilalahon ang anchors o kon reporter. Simple lang. Sino ang anchor man sa manig programa? Sino ang nag-report sa sininga programa? Kung masabat mo na, matik, daog ka na yun. Kung matawagan ang imong numero. Paano makuha ang premyo? Ay sos. Ipadala ang 500 pesos cash paagi sa mga remittance center. Kami ang bahala mapadala sa inyo daog sa mga remittance center naton di. Maklaim ang premyo isa kadlaw matapos malawagan kag na-confirmar ang entry. San o magasugod ang raffle ni? Magasugod ang pagpanagtag sa ayuda ng Aksyon Radio Bacolod sa Oktubre 19, Lunes ngadlaw. Ayos! So, nag-gets nyo? Kung ay nag-gets, sige lang, don't worry, kay tanan nga public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod, sulit-sulito na mo di ang mga mechanics kung paano kung maka-entra sa Aksyon Radio kag 4-piece sa Aksyon Radio Bacolod. Ara ba na sa amon nga Facebook page ang mga mechanics, pwede nyo da malantaw da. Kung hindi nyo na pick up kag nakuha sa aton pag isa-isa diri lawag. Okay? Ayos. Nagabidira kay nanay ni Nita Akuyong dara sa may barangay Tres Victorias. Kapamati, gisya ko sa aton program. Nagmunog ikinang bata mo sakon dara sa GNG na Restobar kaya ako kay na ngaga. Na ikaw ginapamatian ni nanay ni Nita Akuyong. Napabaka gani radyo itong bago. Okay, mamati sa simo. Kaya ito nagabisyo-bisyo itong radyo itong isa. Isang bata mo sakon. Sa kay Lula, ni Nita, Akuyong, sang barangay Tres Victorias, may gabi na sima. Ayos! Sige! Check tayo nga ito sa Liga Patrol 2. Roswell Patrol, Balong ito paglibot-libot. Ano ni Aksyon John Diaz sa Lunes na ito sa Liga Pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol. John, may gabi. John, pas kabihin. Maraming gabi, sunalik maraming gabi sa tutunan ng mga kaksyon! Ano nagturo-turo ang ato yung signal,
Doon Buro-buro? nagatulog. Anya raw kina? Doon nagaburo-buro, Okay na? nagatulog-tulog. Why naman kaya Ah. hindi ka namin sa tiyempo na to, no, nagalibuti, sa malapad nga kadutaan Ba. sa area sang Erreco karon nga gabi. Lapot Ay, kami Erreco, amo, no? Kalabot ko mo sa rireko. Ano mo sa rireko, da? Lago-lago kami tani, galing kay bati namon kuno do, may ari di kuno nga nasitatas lang nga manog. Abi ko aswang. Manog kuno. Manog, Sige na manog. pakita nila, manog karon nga gabi. Dako ko no, dako man og na. Basi kamay mo lang na. Dako ko kuno sa manog ni Papa nga. Ang papaya man og butol na niya sang manog na kita yun sa yun na sa rireko. Kung sa mga idola, tutoy pa na yung papangya, tutoy. Tutoy. Tutoy na isang inaya. inaya. Pero dako. Inaya man, ang inaya siya sining mo, kung na yung bata na isang manog na kita nyo da. Basta mo ng tatay-tatay, napakita sa rireko. Napakita, siguro. Ngaw, may ginano na sa mga talita ng manog now. Siguro nakitaan lang ba nila. Naglabay? Kaya siguro nila rescue. Nagtabok sa dalan da, no? Ari sa isa Nagsulod? ka building. Nasulod sa isa, building. nasulod sa isa ka building da? Yes, ari ko nasulod sa isa ka building. Siya, ano ginapakita da? Ha? Pita nila. Lang gina-check nila sa sulod. Actually, hindi kami Sino kasulod nag-check sa na? building. Hindi. Sino ka check da? Ang mga otoridad ari sa Bureau of Fire, ari sa mga law enforcement agencies, gamay naman nga tropa din nagkanto, pero ginlan pa lang nila nga ang area sunirek, no? Abi. Sa may sulod. Abi ko damo kay man og ara da kay ti damo ng kadto. Do time lang ng kadto. Gin-check nila daw. So tayo lang man nag-check naman ko nila dito sa sulod. Baylo dang man, og day ko sa kagwa na sa buhay kay nainitan man mo. Siyempre, mo nga panahon na hindi ka mablay mo magagawa nga init-init mga daan. Kay init na sa chimpo, ti basta kung init ka ginagutom mo man og magwa ginaya. O pangita man pagkaon na sa mga panahon daan ka budlay mangita pagkaon. Kita mo sobra ka budlay mangita. Sunod doon nga pag dala pa premyo ka para doon di ba mabulayan ng bandla. Namo na da isa. Ano mo na sang mayo. Sige pa da ngila pa pangita da. Ang sunarek? Sige pa pangita da. Sige pa, pero sa sulod sila, pero di man ko na muna ka Baylo ka lang drink sitwasyon. Baylo da sapat kay lagaw mo kapita pagkaon nya. Gani. Makuya, by this na. Importante nga wala ka pang halit daw, wala ka pangaon sa mga agali kay kung gutom mo na sa pati mga manok-manok wala gulugag maya talin-talin basta kanon niya bla. Gani. Ang mga problema kung may mga sapat na sa palibot. Kabi sa nano ka nagkukon makaya, hurap po niya, rubon niya ginagawa niya. Gani. Like, dilibraw sa mga kita na tondre, no? Amo, pinakadlok ibang giniguro sa manog niya, kaya na dahil pa mo sinuras, no? Curfew na mo, no? Curfew na 3:24, no? Kasi na sa totoran nga mga kaksyon, dapat rin no? Sunod na sa balay, hindi naging magteriya. Pero namin siyang puto, no? Karoon yung kabiyak sunod kang pero madaligyan niya si Mana, ulan-ulan. Sumong niya, at least ka namin, ganit may mga chances, kaya medyo mapaang-paang. Nagwa na kayo na sa hapon si Bagyo ni. Kagaling kami nakitaan sa dito ka Marinisor naman ng LPA, oh. Ara na naman, di ka malukak isa kung paghalin sa isa, may mabulos naman mong LPA ang naman. ginabas rin ang Pilipinas, so lagyan, ginagsadya ka mga LPA ngayon eh. Kasi isang Pero importante, pag-asa, kung yung LPA ni, basta mo na yung makapaulan sa Bacolod kag sa Negros, sa Iloilo, Saklan. Okay, di ba siguro baka hindi mo ba ito ginigyan nga dala? Gani, Hindi gani, mo ulan di sa nga daan, no? Gani. Pero importante, preparado kita tanan, ha? Na may bala ng taon sa Bacolod subong, kay do Arab lamang baka nga do matamat, nagiman nga nagabuhi, ang syurada. Kay may mga negosyo nga bukas, Arab lang ang taga 9 p.m, no? Kasi 10 p.m. nga daan, 9 p.m. niya, apre pa, 9:30 p.m. Dumalipay ka naman lang, taob lang nga doon ka matamat na migrolo adjust ang publiko, no? Kahit nabuhay-buhay ang negosyo. Isa na mong kapatimahan mo nga once, ganit ka balik na ang business o negosyo gid man mismo. But singon sila doon kagulo ginahawa na gid man. Like dream lang sa may Saldampi. May mga negosyo na gid man dream, mga kalan-an, no? Mga stores na sunod na kigaban pa, matamat na gid man nga nagabalik yung nagabukasa. Like Lacson nga area, ara, damo na gid negosyo, di gid na mabunggan niya. Ang ni police captain
then Junray Batadlan, ni Adobo, dahil karami, di ka kundri ka kay makitaan mo gibla ko na experience nga do karamo sang taho, no? Sa tagalibot-libot kabi, may ma-check din yung sa doon sitwasyon sa palibot, no? Ang ano lang mga action direct, no? Damo pa kaya ikaroon na gabi, pinanaw na lang ang nagalambi yung sa dala noon. Hindi ka naman sinagramo mga salakyan nato makitaan sa liman nga mga takna. Ang mga traffic lights halos na pang inatay doon sa makita hindi mag-okay ng lana kay ligway man ang mga dala noon mga jutay na naman sila mga tricycle, motor ako doon hindi makitaan mo din sa dala ng sunerek gabay tim kalambi yung mga gabulisan sa police station number 2 and then ang police station number 1 gini kayo na nag-form na to po mga force multiplier ito yung kayo materintirin na nilibot naman na mo naman chimpo nila mag-libot action erect, no? Anyway, harip lang sa action radyo ano gusto niya, kumiyara na kuno bagong kumiyara na gali fish port sa may Bangga-aning. May nagpamatito ko na mong Bangga-aning fish port sa Panakoy. Kami dagadulong ka ng mga pampot nga pangista? Oo, nagpatamyaws na, no? Bangga-aning fish port sa Barangay Panakoy. Doon magulong rin kabat, kumiyara, naglido pantalan. Para daw puro pantalan. Actually, plano mo, ang plano da sa syudad nga ikuan mong nga i-renovate na da? Patahumon? Patahumon na nga ang pantalan? Siguro, ayaw ka tingin likod niya, bisang paano, kung hindi ba, bayad na area, no? May budget na lang syudad nga daw i-partenisar nga i-develop na lang pantalan. Mayo. Di mayo na yung pauna na siguro, Bangga-aning fish port sa Barangay Panakoy, no? Laban, gito mo na matabo da. Alright, di mayo na ganito ma-renovate or ma-improve na kay ubrahe ka ni gusto man sa taga-barangay Panakoy, especially sa may Bangga-aning, dinadampi man, pag-lusot mo gito may aning, dadampi na sa diretso ko maganda to sa likod ng kabim, bla? Dra na tagali. Sa likod, bla, likod na kayo may mayara na nga beach mo. Sa likod da. May beach pa na tagali sa likod. Ang beach na da, amo na imo, nga da pula pantalan, may beach na nga i-develop man. Okay. Patahumon. Balik ko nalit ka may proper o sa may highway, diretso-diretso lang gina. Okay. At least okay, naka-adto ko na sa una, pero diretso yung naglikod sa balay ng kagawad, na dampi, na former kapitan. Nadra ko yung likod, diretso sa likod, diretso ng training center. Mayo ko no, at least na-discover na may arang Bangga-aning fish port. So, basi na panapad sa uli mayo nga programa. Diba siguro mayo siguro tulungkaan, damo guro man ka panagat man Damo na action jaga pangumpra kung kaisa matimingan lang damo ko dum ka. Damo ka pangumpra da. Okay, kilala ko niyo nagapangumpra na siguro ka nagabantay bila sa mabot. Na damo na kuno gali mga isda, mga dagko mga isda kuno kisay nagakano man mga pasayan, mga dagkong isda bala, damo sila kuno gaka na gani gaka kuha gaka na pa magpanagat sila sa rek dito ba ito mo na mong dito usually nga ka sumag kinalagi ng sumag o tatay-tay nga ragit sila tigil pa no koy ara mag-isa kilo sa bye-bye pwede mong gali no kasi sarang ma-discover even ang kaidra na gali sa likod sang sa ani na gali dampi mong no gapanomdong kuya abako basi pwede na dari mga area bisang Torrinsville yung layo na naging probinsya. Ako, pwede ba nagtutyo na tayo, Baywan? Yes. Okay. At least kabalo na ko nga shoreline ng sila gali action direct na. Correct. Tama yung gabi ko no, kay kay anniversary, gali ka fish port nila. Subong? Happy anniversary sa fish port, ang coming October 16. Sa pwesto ko ni Pre Robert lang, Albuena action direct. Okay. Anniversary ko no sa October 16. Ako po na miyaw kay Aming Berto JR kag Darel nga nagapurok-purok samtang nagabiyahe actually karon nga gabi no. Okay. May pisto do sila gali maayo kay may pisto. Kami ara magaling na to iya ka ginapapanaugan. Okay maayo no Bangga-aning fish port no. Anyway, karon nga gabi Black Shark may nagpanawag diri sa Action Radyo Bacolod. Ako ni si Rodeline Bayot. Kaya bata niya actually na lumos na isang Sabado sa area sang Purok sa may barangay Kalumanggan sa may syudad sang Bago actually kinagampang blado na dalin asang bata na lumos sa may Suba. Tiyawan sila ko ng mga alas 10 lang sang aga may pwede ko na hampang ang bata actually mga tubo-tubo yung pitop lang katuig
Uy, gamay pa. 7 years old nga lalaki, Oo. nagampang sila sa may suba, na lumos ang bata. Yawan sa korpahita mo, ang gimpang usoy. Nanugid ang bata ko na maupod niya sa lolo, nga amo na natabo sa iyang apo. Uy. Tingin pangita nila, tubtub na kita nila, kay ginusoy nilang suma, nalapak ka nila blang lawas. Nagapanggitob ng kuno-kundo nagabura na blaks na rek. Ang lawas sining bata. Tingnan lang kay giningagaw nila, mayara isa ka nurse nga babae, nga kabalo galing mag-CPR, yagin na mouth-to-mouth resuscitation, abla? No? Kaya para makagwabing ikor, makaginawa, dira ang tubig sa ilawas, and giningagaw nila dala sa may Bago City District Hospital. Okay. Amo na natabo actually ko. Ari, amo na sa pagsaysay. Amo ni si Ma'am Rodelyn Bayot, avid na sila sa radyo. In-inform niya nga natabo siya bata na lumos, pero buhik niya actually ka, Okay. na buhik, Oo. na salbar. Ari na yung statement ni Ma'am Rodelyn Bayot. Ni doktora ko na sa may Corazon Locsin. Tapos sir, ang sugid naman sa bata ko ng tawa ko kanina. Siguro ang isa, Oo. ang isa actually. Okay. Check taluwat ang Rodelyn imong interview. Bayot. Oo sir. Pila na edad mo, ma'am? 25 sir. Ma'am, confirm ko lang, imo ni ang bata ang nalumos, kaging dala sa ospital. Oo sir, ako na bata sir. Ma'am, ano gani ma'am natabo nga nalumos sa ma'am? Kagdiin? Ang masabat ko lang sir, kay amo man lang na ako nabalaan kasi syempre wala mo ko di sa tiner sir, wala mo ko di sa bakulod mo. Di, tawag lang Manila sa akon nga muna na lumos. Oo. Na, di ang akon man lang nabalaan sir, nga may upod ni sa nga bata man. Nga pariyo man sila, pero bata pagit sa yaya eh. Okay. Di, nang may gani kaya ang bata di sir, nanugi sa yang lulo. Iya ko na upod na lumos sa may ilatopyak balay sa Okay. may suba. Oo. Di ang man ang dalagan ko na sa yang lulo to, yung pangita, di pila na ko na sila kabalik-balik, tatlo kasalo man ko na wala man nila nakita. So last na gid nila, amo to nakita nilang bata, ato na sa dalong bala nasikara na nila. Di, anong daw mo, nagigambal sila nga kabura na sir po mo. Kabura na lagom na sir, lagom na. Oo. Di, tapos nang gindala sila sa ospital sa may Bago. Okay. Ma'am, pila na ganing edad ka bata mo? 7 pa na sir. 7 years old. So, di ini siya nalumos, kalumanggan. Ito ng manggan, Purok Santan. Okay. Ma'am, aga or hapon siya nalumos? Gani sila nalawos mo no? Last year. Ano yung status? O ay nagit sir nung nagit sa sir nung lagom naging ano na lang gabula na sa tubig sir. Okay. Ugdang na sa. Pero, gindala pa siya ma'am sa ospital. Oo, gindala sa sir. Tapos amo ni sir, antes pa sa gindalaya sir, may nagbulig dingan na, sa ging patakili lang sa bala sir. Oo. Tapos ging ano man sa ging mouth-to-mouth man sa nga makagwa ang tubig ng ko siya pa. So nakahibi doon sa kuno. Okay. De, paglakas sa ospital sa may Bago, di okay na to sa gamaoy na sa. Tapos gi-refer sila ni doktora ko na sa may Corazon Locsin. Actually, nabatian si Ma'am Rodora Bayot, amo ning nanay. Ang tabo, alin na sa may Bago District Hospital, doon nagawaras ang bata, kay okay niya sitwasyon. Doon araw na nakaginawa na sa nabalik sa Maria Churak Shrek. Ang tabo, yun na first ang Bago District Hospital, dari sa may Bacolod, kay kulang itong mga gamit, equipment. Yun dala dari sa may Corazon, Locsin, Montelibano, Memorial Regional Hospital. Asang Sabado, Aksyonerek, nakibot na ang ining si Rodora Bayot nga kagabi, las 8, ginswab ang bata. Wala lamot sa bata, ginswab man ang iyang tatay. Okay. Pagkainas ang kagahon, 8 p.m. kagabi, aksyon Domingo, ginas sa kagahon, pero nagwak ng pisot, gilayon sa kaga. Resulta, ang nalumos nga bata, positive sa COVID-19. Uy. Di ang ginpamangkot sa nanay, paano nag-positive sa COVID-19 ang bata kayo ay magagwa sa balay? Oo. Why man may nagalakad to nga mga risk nga mga high-risk individual? Pero ang nagabantay nga lolo, negative sa COVID-19. Oho. Ang bata lang niya ang positive. Ay, gali. Si ano Di na? ambal ni nanay, luyag ang ambal niya, doon nagtawa mo sa blamangkot nga, paano nag-positive ang bata ko man? Wala man ni kagwagawa ang bata. Oo. Ara naman sa suba. Alam man sa suba, ito makuha ang virus. Budlay, no? Kaya hindi man tabi doktor, makasiling nga ba si plagpat na?
Gani, bala ni nanay, gusto ko lang ngayuan, plus ang explanation, ang natabo doon sa iya bata, kahit nag-positive ang check sa COVID-19, Gani. pero nalumos naman sa may suba. Budlay mo naman. Gani, ano si Ma'am Rodora ba yung taksirarek? Paper sila ni doktora ko na sa may Corazon Locsin. Tapos sir, ang sugid naman sa papa ko nagtawag ko kagina, kagabi lang sila ging swab test 8, alas 8 sang gabi. Di kagina sir, nagkadto naman diyang pulis sa akon, 10, mga 10:30, ara na ang result ng bata ko sir, positive sa COVID. Okay, ma'am, buhi pa galing bata mo. Buhay pa sir, oo sir. Okay, susubong nagalalain sa pag-abot sa bago, gin-transfer ka mo sa regional hospital. Okay na sa sir sa may bago. So, Oo. ang hambal mo sa doktor sa bago nga, maskan lang ang iyalawas, diba? Si may mga nasulod sa talinga or ano, kaya wala, hindi sila kumplito gamit. Kaya Okay. mo man lang na sir, ano, So, nag-transfer ka mo sa ospital, sa regional, Oo, sa sir. Bacolod. Oo. Gin-swab, ma'am, ang bata mo. oo, ginswab. Nga ako naman gin-swab. Amo lang po ng pamangkot mo sir, hindi ko masabat. Kaya ay, halin sa paglumos ang bata ko sir, ay ko kita tsuras ang bata ko sir, mo. Pero gin-inform ka na lang sa iyong mga tatay nga kagabi ko no gin-swab sila. Oo, nag-swab sila kagabi, alas 8. Siya lang, ma'am, ang bata or pating tatay mo? Pating tatay ko sir, negative ang papa ko nga 67, ang bata ko nga 7 years old, mo ang positive. Okay. Saan nung nagwa ang result ko no, ma'am? Kagina ko no sir, alas, ang gidulong di gina sang pulis akon kag ang mga health worker, alas 10:30 ari na di sila sa akon sir nga hindi. Mampod ko nila pagwaon pa kasi sa Bacolod kay madulong pa kali ang inspector ano mada sa bata ko sir. Hindi ko nila pagwaon kay basi ko naman maka-contact tracing naman ko sa Bacolod. Okay. But so, ni quarantine ka. Oh, gi-quarantine ko sir. Tapos sir, amo kani sir ang ilang ano, ang tanan nga nagbulig sa bata ko sir, ging katuan nila, i-quarantine nila. Yan na ya sir man, kasi ang sir ilagi katuan, di quarantine, pati man ang nagluwas ng bata ko nga siya, ginang mismo nagkuha dito sa dalom sa tubig. Ginadamay man nila sir nga i-quarantine man. Okay. Pero ang bata mo yan, ma'am, wala na yung contact sa mga high risk? Buhay ginaya sir, amo na kani gusto ko ya sir maayo, gigo tayo sa inyo nga, pwede ka mo di ka kadto sa may sa may purok sa Kalumanggan sa Santan, kay damo, hindi mastorya sa inyo sir, why ginaya nung bata ko ya sir, ya, wala na sipon, wala na ubutan ng tanan, wala na ya sir. Okay. Amo lang nagaling kay gin-swab to siya dito sa ospital. Oo, Okay. sir. Ma'am, ano ma'am ang panawagan mo, ma'am, sa ospital nga nag-conduct ng isang swab? Nga, anong pamatsagan mo do hindi inyo mapatihan? Oo, hindi ko gidya mapadyan, imposible gidya sir mo. Amo gidang gidaayo ko sir nga mga ikubuli, imposible ginang bat. Ang ginang COVID sir, yung tao mo. Kung amo na ila ipalakat sa mo, may COVID kami, mandiri ang tao sa mo. Kaya ano naman tabo, ma'am? Amo na akong panawagan sir sa ospital sir nga, ang aging swab nila nga nalungos lang na sir. Oo. Dapat bayutik lang ang ginakani niya sir nga pangtagwas ng iko, hindi na nila pagsabsab. Okay. So, ma'am, No, antibiotic. Daw mabugto ugat ni nanay siyang istorya si mo. Gani, kaya pala Kay sa mismo doon siya magpati ang bata ay malatan na sang COVID kaya na lumos ang bata ko pag buta may COVID na. Oo, bala antibiotic na natanis. Kabudlay mga nagkatindi ba ka sila nga wala magkatindi ba tayo doktor action dyan mong. Namo na ganyan bakot kinai-cater ka lang namon, importante may hambalan ka kaya bala dumalipong na sa kuno ka problema to. Wait, si Pablo i-lockdown ka to kag hindi ka pagwaon man dito tanang pamilya mo to i-lockdown man kung nakahalubilos ang bata ning sa ospital di. Oo, pati ito pala mga ano to, ang nagabulig to ba nagpangita siya, nagkuha siya sa may suba. Oo. No? Gagtanan, Pati nurse to nga nag kwarto sa bata di malatnan naman to kung may COVID man to ng bata. Gani, ti amo na ang matabo sinadara kahit Budlay, di quarantine to sila sa rek. Budlay Kaya naman. bakuti, importante na kinkuhan ka namon nga bahay nimo nga mabatian ka. No, kaya di at least mabatian sa mga otoridad, base pa lang man masurit check nila ang Gani. status kag makamusta ang sitwasyon sa bata kaya matabo sila dira pating pating lolo siya do nag-negative siya. Pero dapat ma-quarantine gid siya kahit di siya ari di sa ospital mo nakaupod ang siya rek, no? Kaya mas ng bata o kaya mo ng bata? Okay, kaya problema sa ni Rodora to ni Bayot, hindi niya makitaan kaya wala pa nakitaan ang sitwasyon sa bata subong. Oo. Nga mayo ng sitwasyon nabi sa bata, kung ano tsura ito, no? Sini ka kapigan ni text sa aton nga amo na mahatag sa liwat
Sa statement niya kay mga gusto ko na padala pagkaon kay delayed ko na pagkaon ni ginadulong di ko sulod. Oo. Gagawin kabulayan ng iyang bata actually. Pero ako to si cater ka lang namon tapos na rin nato nga plus tarang himo diri nga hibubunot kay himo diri nga opinion, sentimiento may angot sini actually ka tabo no kasi do ka interesting story gid man sa tuod nga nagigo na lumos sa suba. Iyaya positive sa COVID-19. Alam mo sa suba, pag butwa ya, positive sa COVID. Kakadlaw natin, pero kakadlaw natin, pero galingin, ulo ko kay ang nanay, kay sister ko, kay kagigwa ang bata, yan mo. Yan, yung makikit ka ba sa nanay, Si, kung may kagwa ang bata, kag wala na kahalubilo, sa may mga arat na COVID, posible sa tubig, ito yung salom, may basi kung may COVID to. Kapag butwa yan, inom yung tubig, nag-upot ang tubig, so inom yung kag nalatnan sa. Amo ta muna yung may shield off pang... May ko isil o pang baybay to, ang mong ibutangan to, kuwan ba, cross line to, ops, hindi na maligo, kaya maligo da, malatang COVID, kung magsalom-salom da. Kung di ba pang mga kapirapang, pagwaya, hindi tlog, diretso buto na yun. Budlay, kwa pa. No, kaya ito ilan na yung findings, hindi na nakabunggo sila action dyan. Ganit yan, bako bigin pagit is RT-PCR test gate. Nag-swab test gate ang sirek, di wala the choice, no? Ang ginalo lang kikito, lang ang statement ni Nanay Bayot ang sirek, no? Mo na. Ang nurse na positive man, ang nurse? Wala action na rin, kay hindi mangin sa kuno. Ang nurse wala nang positive? Wala. Hindi ba siya ito nagkuha sa bata to? Siya to nagbulig, nagpump action na rin. Oo, kagin kuha niya to, gin mouth-to-mouth resuscitation niya to? Bala, naging mouth-to-mouth resuscitation, yeah. Ti posible, hindi balatan ng nurse to ka. Amo na to nga lips to lips ang nurse to sa bata. Ganit. Imposible ang nurse, hindi imalatnan to, bonano na. Kaya ba ko nanay gani, duwal lang kabutang. Ibang kuton mong nurse to, basi ang nurse sa kalaton, or kung nag-negative na tunga ng nurse, posible man niya kung nag-positive ang bata, wala sa kalatan. Butang ko abi ang nurse na, ang nurse abi to mo sa may positive. Tinga nga may COVID, tinga pag check up sa nurse nga why siya ang nurse. Gamo na gani, negative. Ang bata mo nag-positive. Amo nag-positive ang bata. Kung ang kilala ko ba yung dalabuga. Malayo, no? Hindi mo maangot lang istorya, oh. Amo na gani ang palman, amo na hindi agad may sindihan, actually ko na positive yung bata. Oo. Tikita mo ang nurse, action and rin negative sa swab test ang nurse, di ba? Oo, negative yun siya, kasi amal sa nanay. Ang nurse negative, pero ang bata ay nag-positive. Budlay na yan. Tinga kung ang bata kung bata may COVID, automatic ang nurse banatnan man eh. Pamo na sa tapat. Hindi mayo ni nano nito. Kung kilala ko pa do labuga yaw. Kalikita mo nang ila pa hindi siya tanda mo ah. Ay dami mo resulta na. Hindi na tanda mag-discussion kalikita ka dako budlay mo bla i-balance bla kag iangot lakson diyan. Budlay giti. Una bes ang ma-positive kung nag-positive ang bata. Ang nurse kaya una to manatnan kasi to mouth-to-mouth resuscitation sa bata to mo. Balikan tanay basin nalumos man si diyan kan natnan maka-COVID no. Ang lulo ya pagiti, ang lulo ya negative man action diyan, di ba? Ang lulo negative, ang nurse negative. Diyos sila yung mag-amay, amo yan nag-positive. Dito kalayo to ano man? Diyan? Amo na gina-check nila, amo na tabok siya, according sa nanay, ang nurse nga ini, possible nakapaswab na ni siya nga daan, kay dumdum ka sa bago, meron na swab actually, nga may result na gid siya, nga negative, so nga ara siya nakagwa na actually, no? Ara siya bida sa area, nga nagbulig. Buti kung safe ni siya, kaya usually tanan yung medical workers, gintay dalom gid sa swab test. Pero hindi naman to siya mag-safe dyan, kaya nga agin mouth-to-mouth resuscitation yung bata mo. Ganit amo na ginambak. Pro siling mo na pa-swab test ang base pwede ko ra baka pa-swab test ang nurse eh. Yes, wala. Actually, subong wala pa na nila na swab test ang nurse. Okay. Before nakapa-swab test na. Diyan ba ko rin sa nanay, nga base wala, either nga sa nurse nga nakuha, nga nag-assist sa iya, or depende na kung to actually. Ang ginasiling mo gali yung swab test, nga negative sa result, ang permiro nga wala pa rin matabo ang pagkalumos ng bata.
Yes, actually. Okay. Ti karon kay ang bata nagpositive sa COVID, ti posible ang nurse to laban na bagito malatang gito. So I would suggest Kito guro eh. I would suggest ang nurse magpa-swab test liwat. Kaya actually matabot na nangi ko no i-quarantine sila Oo. ang piloto. Ti ang nurse na quarantine kag na swab test why? Why pa? I-swab pa lang. Ati contact tracing naman to bitaw naman tong nurse eh. Amo na kayo naka-contact tracing na sila kayo sa nga aga. Ti ang nurse. Dala ang nurse. Okay. Ti na swab test na why pa? Wala pa. Schedule pa lang. Oh, schedule pa lang. Ate, sige, okay. Sige. Amo na no. biglayan mo naman. Hopefully, di ko mabalaan na nato kung anong sitwasyon matabo sila dira. Kaya once mag-negative ang nurse, at mag-negative, ginipanumduman, ta kundi niya ninakuha. Paligbat ako din nakuha sang bata. Nakakaw ng nanay, mapabalo mo, magalagaw ang bata, masunod balay nila. Why? Kasi 7 years old pa lang adaan. Nakagwa na ng bata, kag naligo ko na ti. Ano man? Lalaman eh. Dito Kung na, case to case ng guro. wata ka balos na, no? Kasi again, hindi tayo doktor mo. Gani man. Sige. Sige na lang nunta na lang na. Wala to ng resulta sa nurse to. Gani ba ko balik ang tinanay buwas? Kaya kung mag-negative tong nurse, di tapos istorya, gud karamual, gudi. Ano ba sumigo mo? Labugay eh. Hindi labugay na ako. Kung hindi ka tayo doktor, amo ng findings, mo na labugay mo, kaya amo ng findings, positive sa COVID bata. Gani, no? Bantayan na lang suya ko rin matabo. Natahon ta ni. Kung ang dalaga sa istorya ni. Ay kabudlay man. Kaya no? Ang sitwasyon ko rin gabi, medyo mapangpangaton nga panahon sa palibot sang syudad. Makakson, basta sa sobrang kapang sa panahon, magkaralumos ka mo dra. No, halong-halong lang no? Guguwa lang daw kay Yogi, wala para hindi na matamaan sa COVID-19. Mga kaakson, tandaan, isa sa marason sa pagtuga sa balatian sa tunlawas sa mga paghuyang ko ng paglubos sa ato ni Minipang. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa motor sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina sa John Diaz sa The Habit live report sa Patrol 2 ang birthday boy. Kahapon birthday na San John mo. Salamat kila sa kay nanay kay tatay da sa pag-akomodar sang Action Radio Bacolod, no? Ipay gid si GM kati paano nakagwa siya sa Tureria. Sa kadali lang, no? Balik man tayo, no? Belated happy birthday kay Action John, kag amo man kay Mami Diana Consolacion. Ay, duo nga sig Action John gali birthday, no? Ay katulo man ang luha ni Mami Diana sa makita niya Action Radio Bacolod Action Henry. Nagkadto kami. Kapit ka mo sa balay ito mo, Isabela. Di wala na hag-hag kag kiskis eh. Ay, ti katulo ang mantika ni Mami Diana Consolacion. Gusto kita ni mahag ang mga taga-Action Radio. Ara sa gate siya lang, ara kami sa Piakdalan. Pero maging padala ito sa kakuan. Nga tanom. Nang gardening si Mrs. kag si Tita Wilma, no? Sige, belated happy birthday kay Mami Diana Consolacion sang Isabela. Ay, purti. Ang hibi to ni Kwan, ni Mami Diana, sa Kalipay. Kaya nga, awa sa expectar ka sa Action Radio, mahapit at balaya. So, na-surprise, sagid siya. Sige. Ang report observation na action na John Diaz, ginadulong si Sakalawan sa DTX 5.
Abang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Tatamyaman si Madam Grace Fos, happy birthday kay Action Jan Diaz. Kag belated happy birthday sa yasining nga hinablos nga si Toto Bornok, Enrique Himay, Sala Castellana. Alin ina kay Madam Grace Fos. Madam, may gabi na sa imo. Kag mayroon dira nga pagpaurok-urok. Sa kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Dira sa may Purok Santol, Barangay Mandalagan, may gabigid. Kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Kag kay kumpare ko Ludi Kagawad Peter Maymay Noble. Kapaurok-urok. Si Maninoy Mae, kag si Maninoy Charay Salvacion dira para Carlota, happy listening. Kapamati mo sa aton si Mr. and Mrs. Lito kag Beth Tagalog. Upod sa kabataan niya si J-Boy, si Tuben, kag ang ila nga mga apo dira, no? Apo ni Parilito kag ni Manang Beth Tagalog, no? Happy birthday man karong adlaw sa Iloy ni Police Captain Wilfredo Binumano. Happy 64th birthday sa palangga ko nga Iloy Edith Yanson Binuman. Masalamat gistaran nga pagpasaway ko alin sa gamay pa ko, pero I know very proud ka gid sa akon nagsuli. God bless Asma, we love you. Alin na sa kay Police Captain Wilfredo Binuman Junior ang hepes ang EB magkaroon na positive si Sir Binuman sa COVID. So na-quarantine sa subong, no? Sir, God bless na si mo kag get well soon. Get well soon dala kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr. Kag happy birthday sa kay Manang Edith. Sa kay Manang Edith Yanson Binuman, happy birthday. Sa kay Norman kag Morina Alvarado dara sa Barangay Panokoy, happy listening lang. Sa kay Dona Caraballo, Melanie Mallorca, Milit Dalisay, Lili Daguob, kay Rot Dauba, Alan Pitugo, Chief Vert Kangayda, Roland Policarpio, James Bibanco, mga Agrocom Security Force sa Santa Clara, mga kinay ni Kwan ni Vice Governor Jeffrey Ferrer. Okay? Check ko ng report sa ato sila correspondent. Live report sa Cadiz Action, Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Report! Action, Roger Gutib sa report, Jer. Good evening. Yes, action na rin may gabi sa itong mga action, mga balita diri sila sa Cadiz Action, Eric. Una kita sa pagpatakopman sa wanted person joint operation sa Provincial Intelligence Unit sa atong Sininigras Occidental Police Provincial Office kisumugman sa Cadiz City PNP led by Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito sa nakupo naman si Police Major Olvimar M. Flores. Ginadakop sa mga tatapos sa kapulisan ining ginkinala kay Dines Cuevas Sundo, 40 anyos sa edad, kag residente ini sa Senate Chambre sa Barangay Kaluwaan, Ciudad sa Cadiz. Sa report mga alas 9:20 takna sang aga kahapon sa among lugar dira sa may Senate Chamber inisyagin sirwian sang warrant of arrest nga sa kaso ini nga ginatubang niya ining Republic Act 294. Ang Republic Act 294 daw bend naman siya sang kay legal possession of firearms and ammunition siya. Yes. Sang Republic Act 10591. Ini ginisyo sang korte sa December 60 pinagiman sa
papanaog sini nga warat kay permato ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea ang Executive Judge sa City Branch 60 sa siyudad sa Cadiz kinakapit sa painis ang Nobyembre 14, 2018. So, ang recommended bail sa mga kaso 60,000 pesos para sa iya temporaryo nga kahilwayan. So, matapos ini siya, ginatagan man si pagpapalo sa iya sininga constitutional rights. At pagkatapos, gin-pa-examine ini siya sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Ini ang karoon destinado naman sa Pente Custodial Facility diri sa may bahin sa Cadiz City PNP Action Ereka. Sa dugang naton nga balita sa siyudad iya Sagay, bypass operation gipatigayon man ni Police Major Albert C. Inigin patigayon sa bahin sa Purok Amparo, Barangay Old Sagay, sa siyudad sa Sagay, kaina gid lamang alas 12:30 takna sinigid lamang hapon ginakop ni si Alvin Matulak Carbonilla alias Alvin, 26 anyos de edad, soltero, kag residente sa Saromar Street sa Barangay Poblacion 1, siyudad sa Sagay. Sunod sa report, hindi nga persona nag-engage sa pagbarigyan sa illegal nga druga kag violation sa Republic Act 9165. Ipatigayon ini mismo sa pagpamuno ni Police Major Albert C. kag na-recover ang una diri sa heat shell transparent plastic sa say Kamay ron, sige na patil nga Cebu bilang ini buy-bus item kag ang 500 peso bill nga gigamit sa smart money. May nakuha pagit siya po sensor control ng apat tanan ka heat shield transparent plastic sa CA sa ginapatihan man ni mayroon nga ginapatihan Cebu. I-recover ang iya sila confiscated ang iya sila nga isa ka unit sa cellphone kag isa ka unit sa single motorcycle. Ginagamit man sa pagbaligya sa droga. More or less mga 0.125 grams. Okay. Estimated na kabugaton nga nagabili naman sa mga 250,000 o kon 2,500 ka pesos ang na-recover action Erika. Sa bahay naman sa siyudad ng Escalante, yan turnover sa Firearms Exclusive Division ang isa ka granada nga na-recover mga alas 5:30 sa hapon kita mga adlaw sa sitio Martin sa Barangay Asinda Fe sa Escalante. Sa din ini ang ginabandon sa wala makilala ng mga persona ang bisan nga granada sunod sa report sa ginapatigayan ng border checkpoint sa mga area. May isa ka motorista nga nagadulog kag may gibutang sa kilid sa dalan, gilagat sini sa kapulisan pero tigayan kini ka palagyo. Kay balawan nga iya gibutang sini nga naputos sa isa ka box lang granada nga gibutangan man sang tape ang iya sini nga pin. Amo na nga gin-cover na lang ini sa mga katapo sa kapulisan. Ginakopan sa bypass operation sa Sagay ang isa ka persona gikilala ini kay Marman Alcos H. Ohoylan, 38 anyos de edad, kag residente sa sitio Old Mabini, Barangay Mabini, Ciudad ng Escalante. Ini siya ang ginakop mga alas 11:48 na kahapon sa may sitio Old Mabini, Barangay Mabini, Ciudad ng Escalante, nga nakuhaan man sa wallet mga 200 o 2,500 pesos nga bilis ang siya bukas recover man ang bypass money nga 500 piso bill. Talakip diri ang duwa ka sa Cebu na mo ini gimiklara to nga nagrabot sa 2,500 nga bill. Dito na ito karon ba? Sa bahin sa Cadiz City o kung sa Escalante City PNP ang amo nga persona. May ginakumpatuwated person, gikilala kay John Baligala Salvadusa by Bertio Moran sa mga kinakopini siya na may kaso ini sa illegal gambling na gin-issue ni Honorable Judge Josimino Ruiz sa Barangay sa City Branch 59 sa siyudad sa San Carlos, 36,000 ka pesos sa ampiyansa ginapanugot sa korte kung makagkod siya sa temporaryo nga kahilwayan. Wala pa ginaksyon Eric sa mihura to o kung may pagin sa resulta investigasyon sa tingin sinenta. Nagluntad sa may Barangay Balasibog sa dengue sulod sa anong ka o kung mga napulo karmando mga tao kagilutan gamit ang M16 normal rifle ni si RJ Buenavista ilan seka 33 anyos ginanda sa sining sitio Bautista Barangay Balasibog Ciudad ng Escalante na 8:40 takna sa tusabar sa gabi para ang pag-investigasyon sa kapulisan na may kasaran sa sini.
Mga balita na ito sinigang gitutukan dari sa Norte sa probinsya sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Dari sa aksyon, Roger Gutim nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kin Aksyon Roger Gutim, live report gikan sa Siyudad Sangkati. Sa lawat na report gikan naman sa may siyudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari si Aksyon Stephen Presquito, line number 1 sa report. Stephen, may gabi, please come in. Yes, Action. Yes, Action Eric. Isa ka press conference, no? Ang ginapatigayon ni Mayor Inigo Estilo sa City Hall sa iyang talatapan mismo ang pagpahayag sa publiko ilabi na diri sa siyudad sa San Carlos sa sining COVID-19 nga sabihin ang iya ginapahayag sa publiko nga kon mahimo nga ang tanan hindi gid magpasaway kag kon mahimo pwede nga mag sugid sang matuod kay tungod sa sining nagdasig ang pagsaka sang kaso sang virus sa COVID-19 diri sa siyudad sa San Carlos kay mga nagpositibo. Nag-abot na karon na aksyonerik sa 81 ka mga nagpositibo na ang sa pila lamang ka adlaw nga naghalin sa 39 apang karon nagabot na ini sa 81. So gani na alarma si Mayor kag sa aton nga incident management team o kon IMT nga ginpangunahan man ni Dr. Wilmer Yap nga araman ang iyang presensya kagina kag sila ni ang duha pagid ka mga doktor nga si Dr. Chapon kag si Dr. Montaño sa San Carlos City Hospital kag sa City Health Department nga sa diin kagang si Sergio Alingasa sa CDR mo sa diin ang among mga issue about sa sining problema ilabi na sa pag-contact tracing kag pag-damo na sa mga nagpositibo nga sa diin isa na ini ka local transmission Action Eric. So gani ang sa karon ang aton nga si Mayor mismo nagamando kag i-implementar gid sang tanan nga mga law enforcement team ang ining implement ang pagpagwa niya sa mga memorandums nga iya na inigin na pagwa no so gani nga sa karon ang among press conference karon hapon isa ka pagpabutyag sa publiko sa mga tanan nga mga media outlets diri sa siyudad sa San Carlos nga ang publiko nga mangin aware na kag magin mag-andam gid kag ilabi na sa mga senior citizen nga hindi gid pwede nga mahimo nga hindi na magsagi kadto sa mga ilabi na sa merkado publiko sa mga malls o sa dingin mga damo sa tao kag i-avoid gid ang ini social distancing kag ang paggamit gid sang face mask kag ang face shield nga bilang ini mandatory no kag normal na ini nga hindi na dapat kay kon mahimo pa siling ni Mayor kag kon may madakpan nga hindi magtuman kag nagapasaway ora mismo sa sulod sa 24 oras ila pag multahan kag or magpili lamang siya o kon mag community service o kon magbayad sang fine sa multa sa sining mga violations ilabi na sa health protocol. So may namang mo lamang in-action Eric ang aton nga report alin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon Stephen Presquito, balita Aksyon Stephen Presquito. Giradulo sa karawan sa MyTC. Ang alkaloid nga vitamin C na pamatuto sa eksperto tunay kag natural nga antihistamine properties. MyTC makabulig para makontrola ng allergies. Pag-inis sa pagpanubo sa level sang histamine. Santon Plus kung MyTC, parisi Santon Plus sa Stephen Presquito girado
Aksyon Stephen Salwanta, si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Aksyon Night Patrol Field Report. Aksyon Percival sa report, please come in. Mayong gabi, aksyoner, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang Bago City Police Station conduct sang operation against sa wanted person kaina sang alas 3 sang hapon. Oktubre 12, 2020 dito sa Purok Ilga, Barangay Don George, Araneta, Bago City. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police Major John Joel Batusan upod ang alert team kag ang warrant section division sa Bago City PNP kag gin-serve ang warrant of arrest sa persona nga ginkilala sa kay Benji Claveras y Villa, 29 anyos, soltero kag inisya pumuloyo sa Hacienda sa Ragusa, Barangay Don George, Araneta, Bago City. Ang warrant of arrest gin-serve sa iya nga may violation sang Section 10 sang Republic Act 7610 ukon sa ginatawag naton nga Child Abuse Action na ERIC. Kag ang warrant of arrest gin-issue ini ni Honorable Judge Mary Jennifer Protasio Archis, Assisting Judge sang RTC Branch 62, Bago City. Kag ang warrant of arrest may pitsa sadtong September 14, 2020 kag inisya action ERIC may bela recommended nga 80,000 pesos. Karon ini ang suspect ara naunong sa custodial facilities sang Bago PNP. Liton kita dire sa syudad sang La Carlota, so malinong gawa ang letterbox sang aton nga kapulisan dire sa syudad sang La Carlota, pero sa gihapon nagapadayon ang aton kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe sa pagpahanumdom sa gihapon sa aton nga mga kauturan dire, ilabi na gid sa mga paghatag sa mga flyers angot ini sang Republic Act 9165 kag ang anti-replo kag ang pag designate sa gihapon kag paghatag sa mga flyers nga nagapahanumdom sang COVID-19 kag nag-conduct man sang pagbantay sang protocol sang aton syudad diri sa syudad sang La Carlota sa paghatag sang social distancing kag sang paggamit sang face shield kag face mask. So sa liwat ginapaybalo sa mga pumuluyo sa 14 ka barangays diri sa syudad sang La Carlota nga kung magkadto sa mga public places o kung man diri sa pagikutar sa mga dokumento o kung may kinanglanon sa aton opisina sa gobyerno sa syudad sang La Carlota nga magadalagid sang face mask kag face shield. Kung wala ka face shield, hindi ka pag-akomodahon sang aton nga mga personel diri sa syudad sang La Carlota. Kinanglan sunod gid sa protocol sang aton nga ginpapanaog sang aton City Mayor Dr. Rex Salandoon agod nga magalikaw kita sa aton nga pagmulta o kung magbayular sini sang city ordinance diri sa syudad sang La Carlota. Amo ini ang aton nga nakuha nga mga balita gikan diri sa aton area of responsibility. Mayong gabilang sa kay Honorable Kapitan Chad Feria kag Honorable Kagawa Jupred Sapanta kag Engineer Joseph Emboltorio kag kay SPO4 Jerry Rombines sang syudad sang La Carlota. Direktamente kita nga naga-live report gikan diri sa syudad sang La Carlota ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kid Aksyon na Percival Villamor. May gabi dira sa kay Josel Espolgar kag kay Lito Hipaya
nagapaurok-urok pa. Balik kita, pabalik na to, report na aksyon, John Diaz, balik. Pagkatapos lang, sa ito sila importante nga mga pahibalaw. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nagkaintangan. Responsable at ang balita dahil na Na morning, below.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa ato pablakan, balikan ta si Aksyon John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon John sa balikan report, please come back. Actually, balik na sa Selda sa Police Station number 2 ang duwa ka mga preso nga nagpositibo sa COVID-19 na nalikdan ng mga sinimana. Samtang nagaulat na lamang sa certification kagagi natapos-tapos na sa 8 ka mga kapulisan sa Police Station number 2 diri sa Maysurat sa Bacolod ang ila-quarantine kagang certificate abi nga sila nagnegatibo na sa COVID-19. Sunod diri kay Police Captain Jun Ray Batadlan ang acting Chief of Police sa Police Station number 2 tay pila na gid man kasi man nagaligad matapos sabi nga una nga nagpositibong duha ka mga preso and then sa uli tapos sila nga isolation o quarantine nagsurerek sila karon nagibalik na dara sa Selda mismo sa station number 2 kay negatibo naman sila sa COVID-19. Pagpasalamat diri ni Batadlan ko mga hindi nila kinahanglan pa nga magpahamtang sa kapulisan nga mga bantay sa mga hulot o sa quarantine facility kung sa di nabi nagatiner ining duha ka mga preso kagdugang pagid di mas makadugang naman sa kadamuon sa mga kapulisan nga ma-deploy ang police station number 2 sa tagsaman kay area of responsibility. So pagid diri kay Batadlan kumo nagarutulat siya nga makabalik na sa serbisyo kung makabalik trabaho abing duha ang 8 ka mga pulis nga una nagpositibo sa COVID-19. At least maplastar sa husto pagitag sa mas insakto ko nabing mas madamo na mo ang polis nga makita na sa mga dalanon kaya naglambiho nga sa anuman nga oras aksyon ereka. Gari si Police Captain Jun Ray Batadlan ang acting Chief of Police ng Police Station number 2. Ngayong gabi sa aton mga palamata nakabalik na aton mga ang duwa ka preso nga na positive last Sunday and then aton ng mga personnel ta sa police station to napabalik naman ang iban pero ang nag-positive na 8 ka personnel ta going kailang quarantine sa Subong. Pero sir, negative na sila, sir? Negative na sila gawalad na klasang certification kung positive ka diba may additional ang acting Chief of Police ang police station number 2 sa confirmasyon nga naka-recover na ang mga nagpositibo dara ang mga person ka preso sa Bacolod City Police Office Station number 2. Balitagikan sa Bacolod tagdibot sa Bacolod Action John Diaz sunod sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat dyan, Dorio Abet, ang kapukusan nga pagpangalagad sa Action Night Patrol program sa Lunes edisyon, balik ini buwas Martes, upod kay Loverboy, Action Marlon Kinovaya. Ato sa nga mapatrol yun at reporters in action nga napalakad karong gabi, Action Roger Gutib, Action Percival Villamor, Stephen Presquito, of course, Action John Diaz, Action Papang Nixon Tao, mga itong piloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol, News Center, Action Dale Salazar, Technical Partner Studio, a Broadcast Engineer, Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back-to-back ay Security Guard Campaner, and IT Expert Action JM Bikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong, Sirat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back ay Security Guard Rene Cordoba. Sa kalang sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang yulagad ang Korman Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat atis magtulog, magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kakwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Unite, bye-bye, good night.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila